Hello mga abyan, welcome sa aton channel. In His presence there is peace. Kagyari na kita sa ikaduhang sa aton serye mga mensahe sang bugna numero 2. Kag ang tiguluhan, ano ang kalabtanan ta sa mga mensahe ni Jesus para sa pito ka iglesia, part 1. Kag ang aton pagtuon makita natin sa bugna 2:1 tubtob 17. May duha ka rason nga si Jesus nagpakita kay sa Patmos sa pagbulig sa kay Juan nga revelador. Ang amuning mga rason sa pagpabakod sa iya bangod sa sitwasyon nga ara sa iya, kag sa paghatag kay Juan sa mga mensahe para sa mga iglesia. Well, ang unang rason diri is nga ginbutang si Juan sa isa ka isla nga mong Patmos. Amo ini. Ang Patmos isa kagamay nga isla sa Aegean Sea sa Gresya. Kag diri si Juan nga nagsulat sa bugna, gindala siya diri bangod indi siya mapatay, bisan ginbutang siya sa kawa nga may nagabukal nga mantika. Of course, hindi siya mapatay, hindi tungod nga may magic siya, bangod nga ginbuligan siya sa Dios kay may tuyo ang Dios nga tapuso niya anay ang libro sang bugna o kon ang pahayag. Ano ang labot ta sa mga sulat sa pito ka iglesia? May tatlo ka aplikasyon sini nga mga sulat. Una, kasaysayan nga aplikasyon, which is history. Ikaduha, kalibutanon nga aplikasyon, ano implikasyon sini, anong kakatabo sa aton nga panahon subong. Kag ikatatlo, ang propesiya nga aplikasyon. Gintagna ni sa una nga panahon ni Juan, agud nga kita makabenepisyo sa sini nga mga mensahe. Ang bugna 1:11 nagasiling, nga nagasiling ako ang Alpha kag Omega, ang nahuuna kag ang katapusan, kag kun ano ang imo makita, isulat mo sa isa ka libro, kag ipadala sa pito ka iglesia nga yara sa Asia. Amo ining Epeso, ang Smyrna, kag Pergamo, kag sa Tiatira, kag sa Sardis, kag sa Philadelphia, kag sa Laodicea. Amo ining pito ka mga iglesia. Kung aton lang tawon, kag ari ni sa duha ka kapitulo sang bugna, which is kapitulo 1, 2, tubtob sa kapitulo 3. Pero aton makita nga subong nga pagtuon naton, tubtob lang anay kita sa Pergamo nga mo ang bugna 2 tubtob 17. So tatlo kasi iglesia aton pagatunan subong, Epesos, Smyrna kag Pergamo. Ang Epeso, ginatawag siya nga ang iglesia nga wala sang paghigugma. Kag natuon ni sa panahon nga yara pa si Juan, kag tapos na si Kristo nagkayab sa langit. So makita naton sa tuig 31 AD tubtob sa 100 AD. Sa bugna 2:1 nagasiling, sa anghel sang iglesia sang Epeso isulat, ining mga butang ginasiling nga nagauyat sang pito ka bituon sa iya kamot nga tuo, nga nagalakat sa tunga sang pito ka kandelero nga bulawan. So ato natunan ini nga si Jesus, amo ini nga tawo nga ara siya sa balaan nga lugar sa langit or sa sanctuaryo nga ginarepresentar nga amo ang balaan nga lugar. So ato dito ang pito ka kandelero, which is among mga iglesia, kag ang mga mensahe ginapadala niya, kag aton makita paano ni naangot sa aton nga panahon. Sa bugna 2:2, nakilala ko ang imo mga buhat, kag ang imo pagpangabudlay, kag ang imo pagpailob, kag ang imo pagbatas, kag indi mo mabatas ang mga malaot, kag gintilawan mo ang mga nagasiling nga mga apostol sila, kag indi sila amo, kag nasapwan sila nga mga butigon. Versikulo 3, kag nagbatas ka, kag may pagpailob, kag nagpangabudlay tungod sa akon ngalan, kag wala
pagpangluyahi. Ang Epeso amo ang pinakalapit sa Patmos. May mga 50 tubtob sa 60 kamilyas halin sa isla. Ang Epeso amo ang sentro sa probinsya sang Asya. Ikaapat sa pinakadako nga syudad sang imperyo sang Roma nga may kadamuon nga 250,000 ka tawo. Ang syudad isa kamanggaranon sikat sa politika, komersyo kag sentro sang relihiyon. Puno siya sang mga balay, sang negosyo, mga templo, mga teatro, mga kalingawan, mga palaliguan, kag iban pa. Bisan ang ano nga ginapati-pati, bisan ano lang ang ginapati-pati sang mga pumuluyo, kag nagabaha ini sa mga superstisyon. Labaw sa tanan ini nga syudad amo ang pinakapuno nga lugar sang diyosa, no? Pinakapuno nga lugar sang diyosa sang Artemis nga amo si Diana. Ang templo gintukod sa paghatag kadayawan sa diyosa sang Artemis kag sa madamo nga beses naguba kag gintukod liwat. Kaginkabig siya sa isa sa 7 wonders of the ancient world. Ang mga superstition nga ginapati-pati sa mga tawo wala naghalin sa Dios kag naghalin sa una nga panahon. Kag sa aton panahon nagapadayon lang gihapon. Indi isang mga nagapadayon nga nagahimo sini kilala ang Dios kag ini kangilaran sa iya atubangan. Ang templo mismo amo ang bangko sang kalibutan sini nga tion. Kung may manggad ka kag kwarta, kag kun ang mga malhalon nga mabutang nga gusto mo mabutang sa isa ka lugar nga may seguridad, ginadala nila sa templo ni Artemis kay may seguridad dira. May ara pa. Ang templo may katungod sa paghatag sang palanaguan sang kriminal. Bisan sino nga nakahimo sang krimen kung ina ang tawo makalabot sa gintukod sa diyosa ni Artemis, bisan ang emperador mismo hindi makapagawa sina nga tawo para sentensyahan siya. Madamo sang kriminal nga nagapalibot sa templo. Ipakita mo man ang pamatuod nga gakinahanglan ka sang bulig, buligan kanila pinansyal. Hatagan ka pa nila sang pagkaon kag lugar para istaran sa pila kadlaw antes ka maghalin. Ang templo among sentro sang kabuhi sina nga tion. Nga kinahanglan mo pa ang Kristiyano or Kristyanismo kung ara man lang ang tanan mo nga ginkinahanglan ginahatag. Dako nga negosyo ang kalabtanan sang templo ni Artemis. Madamo nga mga tao bisan diin halin nga nagkadto sa Epeso kag sila nangin manggaranon bangod ginhimo nila ang estatwa sang diyosa sang Artemis. Ginapresentar siya nga madamo sing suso kag ginatawag siya diyosa sang pagkamabuganaon. Ang libro sang Binuhatan 19 nagasiling nga si Pablo nagkadto sa Epeso, nagsugod siya sa pangluwali kag wala lang dugay ang balang espiritu nag-obra sa iya ang nga may gahom nga bisan sila nga nangin manggaranon sa ila negosyo nga may kalabtanan sa templo ni Artemis nahadlok kung ano ang matabo sa ila amo nang ginhambal sa Binuhatan 19. Ang libro sang Binuhatan nagasugid nga mga tawo nagdala sang tanan nga mga libro may tungod sa magic. Ila ini ginlapta sa Epeso. Ang katawhan or mga katawhan nangin manggaranon pagi sa pagkopya sa sina nga mga libro sa pagbulig sa ila kontra sa kag sa mga demonyo. Ang presyo kasubong sang sweldo sa isa ka adlaw kag nahimo sila nga mga Kristiyano. Amo nga aton panghuna-huna nga ang balaan nga espiritu nagsugod sa paghiho sa Epeso. Sa panahon ni Juan, ang iglesia sang Epeso na mabakod pa sa ilang pagtuo. Pero naghambal diri sa Bugna 2:4,
apan may akon ako nga batok sa imo. Bangod ginbayaan mo ang imong nahaunang gugma. Sa bersikulo 5 nagasiling, busa dundumakon gikan diin kanapukan, kag maghinulsol ka, kag magbuhat sang nahaunang mga buluhaton. Kung hindi, magkari ako sa imo sing madali, kag magakuha sa imo kandilero sa iya doong, luwas kung maghinulsol ka. Ato na natunan nga may kasawayan ang Epeso sa ulihi. Bangod ginbiyaan mo ang imo nahaunang gugma, bersikulo 4 ini, kag sa bersikulo 5, kinahanglan magbuhat sang nahaunang mga bulhaton, kag maghinulsol ka. Ano ini ang nahaunang gugma? Ano ining nahaunang buhat? Isa lang ang makita tanga konklusyon diri. Kung may iglesia ka nga tuman katutom, kag kung ginahusgahan mo kung sino ang matutom kag sino ang hindi, ano ang matabo? Nagaresulta ini sa palahusga nga mga tawo. Paagi sa pagtinguha nila sa ila pagtuon na dula ang matuod nga gugma sa Dios. Kung makadtukit sa bugna 2:6, nagasiling diri, apan may imo kasini nga ginadumtan mo ang mga buhat sa mga Nicolaita nga ginadumtan kuman. Si Nicolaus suno sa una nga mga Kristiyano nga manugsulat, among isa sa 7 ka diakono nga sa ulihi naghimo sang apostasiya kag gintudloan ang mga Kristiyano nga wala sang malain sa pagbaton sa mga pagano nga mga pamaagi agud makahimo sang ministeryo sa ila. Sa bugna 2:7, siya nga may idulungog, magpamati siya sa ginasiling sang Espiritu sa mga iglesia. Ang nagadaog, tugutan ko nga magaon sila sa kahoy sang kabuhi, nga yara sa tunga sang peraiso sang Dios. Of course, kung maabot si Kristo, kung dito na kita sa langit. Okay, madiretso ta sa ikaduha nga simbahan sa pangalan ng Smyrna. Natapos atong ni Peso sa 31, tubtob 100 AD, kag ang Smyrna magsugod sa 100, tubtob 323 AD. Ang ginahangabot nga iglesia mo ni pangalan niya. No? Primero ang iglesia nga dadulaan sang gugma, kag subong ang iglesia nga ginahingabot. Kung madiretso kita sa bugna 2:8, kag sa anghel nga sang iglesia sa Smyrna isulat, ini nga mga butang ginasiling sang nauna kag sang katapusan nga napatay kag nagakabuhi. Ang Smyrna nga 35 ka milyas norte sang Epeso. Ang Smyrna isa ka importante nga syudad sunod sa Epeso. Ang iya lokasyon nakakuha sang kasikatan bilang isa ka pinakahapos kag pinakahilway nga kaladtuan sa mga barko sa bulig sa bilog nga probinsya sang Asya sinang ang panahon. Kasubong sang Epeso, ang Smyrna isa ka impluwensyado sa politikal, relihiyoso kag may ara gintukod nga balay kalingawan, balay ilistaran kag pinakadakong teatro kag iban pa. Samtang ang Epeso numero 1 sa sentro, ang Smyrna numero 1 sa katahom. Ginkilala siya nga mahimayaon sa bilog nga Asya. Bisan ang Senado sang Roma nagpatindog sang templo para sa pangalan sang emperador. Nagkaproblema ang mga Kristiyano bangod nga katungdanganan sa mga pumuluyo sa Smyrna sa pagkadto sa statwa sang emperador sa pagdulot sang insenso. Kung nagabutang ka insenso didto sa tubangan sang emperador agud pagasunugon, naghatag ka sang pagpahayag nga si Cesar ang Ginoo.
But silingon matutom ka nga pumuluyo. Kung imuon mo na ina, makakuha ka sang sertifikasyon. Pwede ka makadumala sang imo negosyo. Makahimo ka sang imo gusto, bangod maayo ka nga pumuluyo. Amo ini ang magsaysay sang problema sang iglesia sang Smyrna. Ginahimo tatubtob subong ang pagduko sa mga simba sa mga imahe. Kag nagsugod na ini sa una nga panahon. Wala gid naghambal ang Dios sini kag kangilaran ini sa iya tubangan. Halin pa sa panahon sang Israel, naghambal siya nga hindi ka magduko sa mga larawan kag ginsulat gid niya sa iya kasuguan. Diretso kita sa Bugna 2:9 nagasiling, nakilala ko ang imo buhat kag kangitngitan kag kaimulan apang manggaranon ka, kag nakilala ko ang pagpasipala sa mga nagasiling nga sila Hudiyo kag hindi sila amo kundi sila sinagoga ni Satanas. Ang iglesia sang Smyrna nagakabuhi isang makangilidlis nga paghingabot. So sa panahon sa period sang Kristiyano, nagsugod sang isa ka iglesia nga matutom kag nagsunod ang iglesia nga ginhingabot. Ang iglesia ginhingabot bangod wala sila nagapartisipar sina nga hilimuon sang mga pumuluyo nga may kaupod nga pagsimba sa idolo, pagkaon sang pagkaon nga nasakripisyo sa mga idolo. Mayara pa dako nga katagman nga ginatubang ang iglesia. Sa bersikulo 9, may tungod sa mga nagasiling sa sila mga Hudiyo kag hindi sila amo kundi sinagoga ni Satanas. Ang mga Hudiyo sa bilog nga Roma wala ginalabot sa pagsimba sa emperador. Bangod nga nabalaan sang mga Romano nga samtang ang mga Hudiyo wala nagasimba sa emperador apan luwas sina mga mapisan sila nga mga pumuluyo. Kay balo sila sila ang tura wala nagatugot sa ila amo nga ginapasugtan sila. Pero sa tapos sang pagguba sang Jerusalem sang AD 70 kag bisan pa sa tapos nga nga nagsulat ang libro sang Bugna no sa 100 AD, ang mga Hudiyo nagrebilde sa pagdumala ni Bar Kokhba. Sabi nila si Bar Kokhba sa una manluluwas no, amo na abi nila among magluwas sa mga Hudiyo, pero hindi ni si Bar Kokhba matuod nga sundalo lang ni siya. Sa Bugna 2:10 ginasiling dili pag kahadloki inang mga butang nga imo antuson. Yari karon igabutang sang yawa ang iban sa inyo sa bilangguan agod nga mataliwan kamo kag may kangitngitan kamo sing napulo ka adlaw. Ano ning napulo ka adlaw? So aton natun-an no? Ang buot silingon sang napulo ka adlaw makita ta sa isa ka mga aton makita nga kon ang tagna sa Biblia kun lantawon tang sakto nga konteksto ang botsingon sa isa ka adlaw isa ka tuig kag naghambal sa Ezekiel 4:6 gintangdo ko sa imo ang tagsa ka adlaw sa isa ka tuig. Botsilingon na 10 ka tuig ang paghingabot sa Smyrna singna nga tion. So amo nang ginamin sa to nga teksto. Makatilingala nga ang mensahe sang Smyrna nagaugyon sang nagakaigo nga sitwasyon sang Kristiyano nga iglesia sa panahon sang ikaduha kag ikatatlo nga siglo sang imperyo sang Roma. Amo ining panahon sang mga Kristiyano nag-agi sang makangilidles nga pagpanghingabot sang imperyo sang Roma. Sa ulihi natapos ang pagpanghingabot sa panahon ni Constantine
sang 13 AD. Pero antes sina nga tion halin 303 AD tubtob 313 AD mga napulo gid ka tuig terrible ang pagpanghingabot sa idalom ni Emperador Diocletian. So makita nato na pulo ka adlaw ang ginmuno sa teksto kagina. But silingon pulo ka tuig. Sa aton panahon mayara panggihapon sang pagpanghingabot sa bisan diin nga parte sang kalibutan. May mga pamilya nga ginasikway nila ang ila kabataan bangod sa pagtuman sa pulong sa Dios nga nagakontra ini sa pagsimba sa mga larawan nga amo ang ginagamit sang kaaway. Nagambal sa bugna 2:10, magpakatutom ka sa tubtob sa kamatayon, kag hatagan ko ikaw sang purong-purong sang kabuhi. Versikulo 11, siya nga may igdulungog, magpamati siya sang ginasiling si Espiritu sa mga iglesia. Ang nagadaog indi masamad sa ikaduhang kamatayon. So amuning terminolohiya sa iya nga panahon bangod nasamad sila bangod sa mga panghingabot. Makadto naman kita sa Pergamo, which is ang sugpon nga panahon. So nakita to, ang primero nga iglesia 31 AD to 100 AD, ang ikaduhang nga iglesia nga ang Smyrna 100 AD tubtob sa 323 AD. Ang Pergamo ang kinabatasan makita naton diri sa 323 AD tubtob 538 AD. Ang 538 AD amo ning panahon nga ang Roma tama kagamo sini halin sa imperyo sang Roma nauntat na ining imperyo sang Roma kag nahimo transition nga nagadala na ang Papa ang nagadumala sang sosyudad. Nadula na sa uli ang imperyo, so ang Papa na simbahan naman tani ang nahimo na siya nga papasiya sang Roma kag panugod ini sang papasiya sang Roma kag ang Papa ang nagadumala. So ini nga lugar sa panahon ni sang 23 AD kung sa diin nagbulos na si Constantine the Great kag asta or tubtob sini nga panahon ang nagakompromiso ini siya nga iglesia. But sila nga siyang kompromiso nagka-mix lang yang pagtudlo nga hindi na pagtudlo sa Dios ang ginsamo sini. Sa bugna 2:12 nagasiling kag sa anghel sang iglesia sa Pergamo isulat, ining mga butang ni ginasiling niya nga may iya sang espada nga matalom nga duha sing sulab. So makita naton may mga simbolo ining espada nga duha ka sang sulab pero nakilala naton nga ginhambal sa Biblia nga ang pulong ini sang Dios. Ang Pergamo amo ang sentro sang syudad sa probinsya sang Asya sa nagligad nga duha ka tuig duha kag tunga ka siglo. Diri ang sentro sang kaalam sa mga Grigo sa Grigo nga kalibutan. Sikat siya kag ikaduha nga pinakadako nga balasahan o kon library. Ang syudad amo ang balay ni Galen nga isa sa sikat nga doktor nga nagtapos sa eskwelahan medical sa Asclepios. Amo inang pinakauna nga syudad sa Asya nga nagasimba sa mga emperador. May templo si Emperador Augustus sini nga panahon. Kasubong sang Smyrna, ang tanan ginaobligar sa pagsimba sa emperador kag magdeklara nga si Caesar Ginoo makabaton sang certificate kag matugutan sila magnegosyo. Ang wala nagasimba sa emperador madulaan sa mga pribilehiyo kag legal nga estado kag magatubang sang paghingabot. Ang siyudad na kilala sa mga templo ni Zeus, Athena, Dionysius, kag ni Asclepius. Sa sentro sang siyudad, nabutang ang ginkilala sang tanan nga altar ni Zeus. Lapit sa siyudad may ara man sa estatwa ni Asclepius, ang Dios nga manug-ayo sang balatian.
Si Asclepius gintawag nga manluluwas kag ginarepresentar nga manog, nga ang emblema sang moderno nga kalibutan manog, no? Emblema sang medical, no? Amo ini. Sa panahon ni Juan Rebedor, ang estatwa ni Asclepius tama kasikat. Ang mga tao halin sa iban nga parte sang kalibutan nagakadto dira para maayo sini nga manluluwas Dios. Amo nga natawag ang Pergamo nga Lourdes sang probinsya sang Asya. Ining tanan nagahatag kabudlayan sa mga Kristiyano. Ginalibutan sila sa mga pagano nga kultura kag mga templo. Nagaistar sila sa isa ka klima nga kontra sa ila pagtuo. Kada adlaw makita ang aso halin sa altar ni Zeus nga nabutang sa tunga sang syudad nga nagadominar sa bilog nga duog. Makabati kasing istorya sa mga mirakulo nga pagkaayos sa templo ni Asclepius nga nagalagaw samtang ang mga mirakulo nagatahaw sa ila tunga. Ini naghimo sang syudad isa ka lugar nga diin si Satanas nagaistar kag kun diin iya trono napahamtang. Sa bugna 2:13 nagsiling, nakilala ko ang imo mga buhat, kag kun diin ka nagapuyo diin ang lingkuran ni Satanas, kag ginahuptan mo sing malig-o ng akon ngalan, kag wala mo pag ipanghiwala ang akon pagtuo, bisan sa sinang mga adlaw nga si Antipas nga akon martir nga matutom nga ginpatay sa tunga ninyo diin nagapuyo si Satanas. Si Jesus naghambal sa mga Kristiyano sa Pergamo nga kabalo siya nagaistar sila sa lugar nga nagapangontra sa ila. Nagaistar sila sa syudad kung sa diin si Satanas nagapahamtang sa iya nga trono. Halos tanan sila wala nagaluya sa ila pagtuo sa kay Kristo. Ginsikway sila sa syudad bangod wala sila nagasimba sa emperador kag wala sila garespeto sa mga pagano nga Dios kag mga buluhaton. Ginangot ni Jesus iya kaugalingon sa mga Kristiyano sa Pergamo nga isa ka espada nga duha ka sulam. Ang Romano nga gobernador mayara Ios Gladi or botsilingon may kinamatarong sa espada, botsilingon may gahom sa paghatag kamatayon sa isa ka tawo. Kag wala pagduwa-duwa iya ginagamit ina sa gahom kontra sa mga Kristiyano. Pero ginpasalig ni Jesus ang iglesia sa nga syudad nga siya lamang lang ang may katungod sa gahom sa kabuhi kag sa kamatayon. But silingon hindi ang tao may katungod, siya lang. So kung may kamatayon sa Biblia nga sugo sang Dios, kay tungod nga siya siya ang may katungod. Kag isa ina siya ka mando nga kung kahibalo siya saan niya na himuon. Ginaako ina sang tawo nga gahom, pero ang pangatapusan sa nga pagsaysay yara gid sa kay Hesus. Sa Juan 16:33 nagsiling siya, ining mga butang na pamulong ko sa inyo agud nga kamo may paghidait sakon. Sa kalibutan may kangitngitan kamo, apang magsadya kamo, nadaog ko ang kalibutan. Nagbayad gid sila sa ila katutom. Si Antipas, isa kakilala nga Kristiyano, ginpatay sang Romano nga gobernador bangod sa iya pagkatampad kay Kristo. So amon tong nabasa naton kagina sa teksto. Initanan nga mga Kristiyano sa Pergamo nagpabilin nga matutom, kag iba nagkompromiso sa ila pagtuo kag nahimo sang pagano nga hilimuon.
may duha ka grupo. Ang mga Nicolaita kag ang nagahupot sa mga pagtudlo ni Balaam. Makita naton sa Bugna 2:14-15, ginsambit ni Jesus kay may kaangtanan ini sila duha. Kung naton basahon sa Bugna 2:15, apang may pila kabutang ako batok sa imo. Bangod may mga dira sa imo nga nagahupot sang doktrina ni Balaam nga nagatudlo kay Balak sa pagbutang sing kasandaran sa tumangan sa mga anak sang Israel, sa pagkaon sa mga butang nga ginhalad sa mga Diyos kag sa pakighilawas. Versikulo 15, subong man may mga imo kang mga nahupot sang doktrina sang Nicolaita nga amo ang nga butang ginadumtan ko. Ang doktrina ni Balaam nagasugod sa panahon sang Hebreo kag ang Nicolaita sa panahon sang Grego, pero buot silingon nila duha nagadaog sang kapungsuran. Kasubong nga si Balaam naganyat sang mga Israelinhon sa ila panglakatan sa ginapromisa sang duta. Nakipagrelasyon sila sa mga babae sa Moab kag nagasimba sila sa mga Diyos. Of course, hindi man tanan, pero amo niya tabo tungod sa gintudlo ni Balaam. So gingamit niya mga babae nga Moab sa pagganyat sa mga Israelinhon kag sa tunga panahon, no? May iban sila nga na ginpatay sang Dios. Ini nga mga tao nagatudlo sa ila kapariho nga Kristiyano nga makalikaw ka sa pagpanghingabot paagi sa pagkompromiso sa emperador ka nga pagsimba kag sa paghimo sang pagano nga buluhaton. So amo ning Nicolaita, mga Grigo ni nga lengguwahe, pero ang Balaam sa panahon pa sang Hebreo. Pareho sila sang ginahimo. Samtang nahon ang iglesia sang Efeso mabaskog ang pagpanguntra nila aw sini nga pagtudlo ni Balaam. Sa Pergamo naman nagdaog ini nga pagtudlo. Si Jesus mismo naghambal sa iglesia nga hindi magkompromiso. Ginhambalan sila nga maghinulsol. Kung hindi sila magliso kag maghinulsol, siya mismo maghukom sa ila kag makipag-away sa ila paagi sa espada nga naghalin sa iya baba. Sa Bugna 2:16, maghinulsol ka, kung hindi magkari ako sa imo madali kag kaawayan ko sila sang espada sang atong baba. Of course, aton makita nga si Jesus among may kamatarong sa kamatayon kag sa kabuhi. Kag ang meaning man sa espada nga duha sang sulab is ang daan kag bag-o nga katipan. Amo ning the whole Bible nga Old and New Testament. Kasubong sa natabo kay Balaam kag mga nasunod sa iya ginpangpatay sang espada. Makita naton sa numero 31:8 kag numero 25:1-9. Kapariho nga paghukom ang matabo sang nagasunod sa pagtudlo ni Balaam kag Nicolaita. Agud makalikaw kasini nga paghukom amo ang paghinulsol kag magdesisyon sa pagliso kag magsunod sa kay Kristo. Ang nagadaog sa Pergamo nga nagasikway sa mga pagano nga pamaagi ginpromisahan sang pribilehiyo sa pagkaon sang natago nga mana, ang pagkaon nga sa mga anghel amo ning mana. Makita naton sa Salmo 72:25 o 78:25. Kag bangod sa ila pagsikway sang pagsimba sa emperador, wala sila ginhatagan sang sertifikasyon or certificate sang Romano nga gobernador. Si Jesus nagpromesa sang puti nga bato nga may bag-o nga naukit nga pangalan kag naghatag sa ila sing pribilehiyo
nga malampuasan nila ang kahilway nga ginaangkon sang mga pagano. Kung aton basahon ang Bugna 2:17, siya nga may igdulungog, magpamati siya sang ginasiling sang Espiritu sa mga iglesia. Bugna 2:17 nagsiling, ang nagadaog tugutan ko nga magkaon gikan sa mana nga tinago, kag hatagan ko siya sing bato nga maputi, kag sa bato nasulat ang isa ka bag-ong pangalan nga walay tawo nga makahibalo kundi ang nagabaton sini. Sa una hindi tayo maintindihan, pero ang botsilingon may nakaukit nga ngalan. Kung bato na gani ang ihatag, botsilingon, hindi mo masunog, hindi mo madali-dali guba ang bato, ang papel masunog mo lang. So, ini sila pangalan nga nakabutang, nga sa diin bago ini, kag may pribilehiyo nga ihatag ang Diyos sa imo, pero hindi siya kalibutanon, kundi sa panahon nga magkarisya. Ang iglesia sang Pergamo nagrepresentar sang sitwasyon sang Kristiyano nga iglesia sa kabilugan sa panahon sang pagkakonverter ni Constantine the Great sa Kristyanismo. Ang mananay ni Constantine isa ka Kristiyano mo. So makita naton nga ginpauntat ining mga paghingabot nga natabo mga pulo ka tuig halin sa panahon ni Emperor Diocletian. Kag ini nauntat sa panahon ni Emperor nga Constantine the Great sa 13 AD. Ang iglesia nagdaog sa iya paghimudos kontra sa paganismo. Ang mga Kristiyano wala na nahadlok sa pagpanghingabot o kon mga pwersa nga hindi nagatugyon sa ila pagtuo. Ugaling madamo nga mga iglesia nagpili sa pagkompromiso. Ginsamo ang Kristyanismo pagpaganismo. May mga ginahimo sila nga pagano, no? Which is wala nalipay ang Ginoo. Ang mga pagano nga filosofiya, kag mga ideya, kag kostumbre amo na ang nagadominar sang iglesia, kag nabaylo sang Biblia, ang Biblia nga amo ang nagbaylo sang Biblia nga amo ang ginahalinan dapat sang pagtudlo, kag amo ang dapat pagapatihan. So karon ang iglesia nga nagaako nga Kristiyano, hindi na Biblia ang ginagamit kundi tradisyon na. Bisan pa, madamo nga Kristiyano sini nga tion nagpabilin nga tampad sa pulong sang Dios. Nga amo ang Biblia, ang ika-4 kag ika-5 nga mga siglo masaksihan ta ang espirituhanon nga pagsikway kag pagbiya sa pulong sa Dios. Ini nga panahon yara sa panahon sa pangdumalahan sang Emperador Tubtob nga nagsugod ang papasiya kag ang papa amo ang manugdumala sa estado. Ini nga tuig halin 323 AD tubtob sa 538 AD sa kasaysayan. Anong aton tandaan? Ang iglesia sang Efeso, Smyrna kag Pergamo, mga iglesia nga pasunod sa kasaysayan sa kalibutan. Halin sa paghalin ni Jesus pakadto sa langit, no? Ang balan mo ang bugna ato natun-an nga nagasugod siya sa paghalin ni Jesus. Tapos sa bag-ong balita, no? Nagahatag ini sang ideya sa aton sang kasaysayan sang kalibutan. Kay ang Biblia kasaysayan ato sang kalibutan, no? Ang aton nga mga tun-an sa Biblia may kalabtanan na sa kaluwasan sang tawo. No, hindi niya pag isa-isaon nga kung anong nasulat sa mga encyclopedia, pero actually amo ining kasaysayan sang kalibutan. Ang kasawayan sang ila panahon aton makita sa aton panahon. Kay kung sabagay kung anong natabo sa aton panahon, impluwensya ini sang sinang nahauna nga panahon nga sa diin nagdominar sa kalibutan ang kangit-ngitan, ang botsilingon, ang hindi matuod, ang wala sa pulong sa Dios. Kag amo subong ang ginapatihan sa tawo, kag madamo nga tawo sa bilog kalibutan, minilyon, no? Ang wala naghani nagabasa sang pulong sa Dios.
kag depende lang sila kung sino lang matindog sa pulpito kag kung ano lang ang balon sang nagadumala. Ang laygay sa ila panahon, amo man ang laygay sa aton panahon antes magkari si Kristo. Amo na nakita na itong aplikasyon. Una, sa kasaysayan, which is matuod ini nga mga iglesia. Ikaduha, sa kalibutanon, bangod ang aplikasyon sa una, pareho gyapon sa atong panahon. Kag sa propesiya, bangod ginatagna nga magkari si Kristo, kag iregaluhan niya kung sino nagaliso kag nagabalik dito sa Biblia. Ang mga pagtudlo sa kalibutan nagakontragid sa pagtudlo sa Biblia. Hindi man tanan, pero halos tanan ginasunod naton wala na sa Biblia. Bisan ano ang matabo sa aton nga aton nga katungdanan ang pagsunod sa pulong sa Dios, pero hindi pagpiliton sang Dios ang aton pagpili. Magapangumuyo kita. Langit no namon ngamay. Ikaw ang Dios nga nagabuot sang kasaysayan, sang kalibutan tubtob sa imo pagbalik sang liwat. Sa imo namon ginabalik ang tanan nga paghimaya. Nagapasalamat kami sa mga mensahe subong nga nagahatag sa amon sing paathag kag paandam sa pagpreparar. Hatagi kami sang dugang nga kaalam kag buligi kami nga matutom namon sundon ang imo nga pulong nga amo ang yara sa Biblia. Patawara kami sa amon mga sala. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ginahog ko mo sa pag-subscribe kag pag-share sa aton mga mensahe. Kag ang sugbon sa 7 churches, 7 ka iglesia, aton himuon sa dason. Ini ang sa dason naton nga video. So salamat kid and see you in the next video.